Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugasan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 19, tuig 2022. Makitaan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang iyong balita, Aksyon and Defensor Lisay. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Reklamo batok sa lima ka-empleyado sa OPA, ipaidalom sa deliberasyon. Business Council, plano tukuron sang hanay sa mga negosyante sa Bacolod. Sa mga nagapakunang balita nasyonal, supermarkets nagsugot nga ibaligya ang kalamay sa 70 pesos ng kada kilo. Samtang Pilipinas, nadugangan sang 2 ka kaso sang monkeypox virus. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos tamang sa mga ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon,
kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o konlunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag Kag sa detalya sa nga mga nagapanguna nga balita lokal, ipaidalom na sa deliberasyon ang reklamo kontra sa 5 ka mga empleyado sang Office of the Provincial Agriculture o OPA matapos makumpleto sa Provincial Legal Office ang preliminary investigation. Suno kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr., ang deliberasyon pamunuan ni Governor Bong Lacson bilang disciplining authority. Kag diri mahibaluan kung kinahanglan nga ipaidalom sa administrative hearing, ibasura o kung patungan sang suspension ang mga ginreklamo. Ginklaro ni Nelias nga fact-finding investigation lamang ang ginpatigayon sa PLO kag depende na sa gobernador ang pagdesisyon sa ulihi. Ginreklamo ang 5 bangod sa pag-usar sa government service nga lampuas na sa gintalanang nga oras kag pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Ini ang may kangtanan sa kaso nga misuse of government property kag grave misconduct. Bali ma'am sa buong natapos na namon ang preliminary investigation namon, no? Base sa ginpasaka kung show cause order sa mga OPA employees. Bali subong ang desun sina nga step is i-deliberate na siya sa disciplining authority ni Governor Lacson. So nagaanta lang simple si Governor kung mapasudwat siya kung ano magito kung pasugtan nito ang course of action na butang namon sa among investigation report. Ang kabahin sa pagpahayag ni Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. Sa iba niya balita lokal, ginabi-abi ni Negros Occidental Governor Bong Lacson si European Union Ambassador Luc Veron sang ini ang mag-courtesy call sa Governor's Office sa Kapitolyo Provincial kay nasang aga. Si Veron amo ang nagapanguna sa EU mission sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod para sa Teatro Europa. Kaupod sang ambassador sa Robert Leon kag Michiko Quinto sa European Union to the Philippines. Tuig 2020 ang unang ginpatigayon ng series of theater performance giginatawag nga Teatro Europa sa Pilipinas. Tuig 2021 sing ginpatigayon ang ikaduha nga edisyon sa diin madamo sa mga nagpartisipar nga universidad sa bug-os nga pungsod halin sa Metro Manila, Baguio, Bulacan, Nueva Ecija, Iloilo City, Bacolod City kag Osamis City. Sa dugang pang balita lokal, natalana nga magapadala sang sulat sa tatapan ni Mayor Albi Benitez sa palabuton nga Lunes ang hanay sa mga negosyante sa Bacolod angot sa ila ginapangabay nga pagtukod sa Business Council sa idalom sang karon nga administrasyon. Suno kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kun MBCI Chief Executive Officer Frank Carbon, base sa ila inisyal nga pagpaigangot kay City Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ingakon mahimo, mapangabay sa mga negosyante sa konseho ang pagbalay sang isa ka ordinansa nga mangin basihan sa pagtukod sang permanente nga business council sa syudad. Bangod sini nga development dako ang kalipay ni Carbon nga ginhatagan pagtamod sa Benitez administration ang concern nga ginproponer sang ilang nga hanay. Umpisahan na buwas nga adlaw, Sabado, ang sang DSWD ang pagproseso kag pag-release sang bulig pinansyal sa mga estudyante nga kwalipikado sa assistance to individuals in crisis situation o kun AICS nga programa. Sunod kay Bacolod City DSSD Head Pasita Tero, ang DSWD mismo ang magapatuman sang implementasyon sa mga programa kag suporta lamang ang mangin papel sang iyang talatapan. Dugang panitero, base sa ila inisyal nga pagbulubanta, mahimo nga magalabot sa 20,000 ka pamilya sa Bacolod ang ginapaabot nga mag-a-apply kay ipaidalom sa assessment kag evaluation sang DSWD. Ang among aktibidad natalana nga patigayunon buwas nga adlaw sa 4th floor sang Ayala Mall diri sa syudad sang Bacolod.
Gin klaro naman na DSSD head pasitatero nga mayara sang specific nga sektor nga gintumod ang DSWD angot sa assistance to individuals in crisis situation kon AICS nga programa. Suno kay Tero base sa guidelines nga ginpagwa sang amo tatapan, ang mga aplikante dapat nga mag-comply sa mga requirements nga mo ang mga masunod. Enrollment form kon certificate of registration o kon enrollment, ID sang parent o kon guardian kalakip na ang ID mismo sang estudyante. Dugang panitero na saad man sa kwalifikasyon sang DSSD nga ang benepisyaryo ng mga student in crisis ang ginalakipan sang working students, abandoned children, kabataan sang OFW, abused children, kabataan sa mga ginikanan nga may HIV, orphaned children, unemployed parents, mga estudyante nga nagasermi bilang breadwinner sa pamilya, kag kabataan sa mga solo parent. 1,000 pesos nga bulig pinansyal ang pagbatunon sa mga elementary students, 2,000 sa high school, kag 3,000 naman para sa kolehiyo. Nakasaad man sa advisory sang DSWD nga 3 lamang ka mga estudyante sa tagsa kapamilya ang maximum nga hatagan sang bulig pinansyal. Sa kanapusan nga balita lokal, ipaidalom sa medical examination kag toxicology test ang 23 anyos nga babae ginaligar, ginabdak kag ginhimuslan sang 3 ka wala pa makilalaan nga mga sospetsado sa syudad sa Bacolod mga alas 5 sang hapon sa tung Huwebes nga adlaw. Ginpahayag ni Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa Bacolod City Police Station 3 nga tuyo sang medical test agud mahibaluan kung matuod nga may pagpanghimulos nga natabo kag kung mayara sang substance nga nainom ang biktima. Base man sa aligasyon nga may ginpainom nga bulong ang 3 ka mga lalaki antes pa man siya ginhimuslan. Sa karon nagapadayon ang investigasyon sang kapulisan angot sa natabo. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:19. Santon Blas Gold is Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X. Mayong gabi sa kay Nemesha Roques, naga-monitor ko na from Barangay Tangob. Sa kay Sir Ray Flores Baryoga, mayong gabi man katugnaw kaayo. Sa kay si Sir Barky Tribe, good evening dira sa imo. Mayong gabi ko no kay Kimpo Yulo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia. Always ginagapamati sa action. Sige, salamat. Kay Sir Melvin Peñafiel, good evening man. Nemesha Roques, kay Indi Atia Kim Eriman, good evening. Kay Rose Ann Eriman, kay Madam Novi Magapan, good evening. Naga-monitor from Barangay Pandanon, DSB. Salamat. Ma'am Connie Laparan, good evening man. Tamiyaw niyo family Laparan, Labanyego, Torbella, kag Esparasya. Gapatamyaw, Ma'am Connie Laparan sang Pandanon, DSB. Si Alan Hope Sky, good evening. Sir Eddie Laos, good evening man. With Nanay Isabel Kunuhua. Fe Aliador, mayong gabi. Naga-monitor from Barangay Tangob. Damo kita subong naga-monitor from Barangay Tangob. Salamat gida. Malang nga pag-monitor sa subong iya nga gabi. Kay Sir Alex Montes, naka-ready naman kuno sang iya yang ginapamatian. Stereo ni mga ginapamatian mo. May VJ, ano yung ginapamatian? Cellphone. Wala ka to yung radyo? Si mama mo lang.
Oo. So, sige, salamat kid sa atong mga ka-action sa pagpadala sa inyo yung mga messages subong nga gabi. Halong-halong kita kay ka gaulan pa. Nakagwa ka? Naghulaw na. Sige, sige. Pero katugnaw gud yan. Katugnaw sang panahon. Halong sa mga ka-action naton nga magalagaw pa Boracay, may LPA. Pati joke lang. Just kidding. Halong mga ka-action namon. Mga ka-action namon, ang ending ako na niglibilin. Pati sige lang, kami mga, may mga hindi pa paiway ng mga circumstances nga kinahanglan naton i-anhon. Ano nga ni BJ? Isundon. That's why nga hindi tayo kaupod. Pero sige lang, ang importante, no? Ang importante, no? There's always a next time hambal ni Action VJ. Kaya si Action VJ ba si dugay-dugay upod na ni sa amon. Pila na ka gani? 5 months na. Hindi nang ano ka na subong, senior high ka no? Grade 12. Wala na grade 13 no? Diretso na college. Si Mama Ana Sinoro, good evening. Meron na nga pag-monitor So, pag padamyaw ka mo kay hasta lang ta subong danay. No, next week naman ang aton Facebook Live. Next week naman aton Facebook Live kay malarga sila to Boracay. Sana all. Sige, along-along lang sa mga ka-action naton mabiyahe karon. Kay maulano ng tiyempo. VJ, may balon ka jacket? Dili ka matalag? May mumu na daw. Kalayo pala sa ako. Paano ko? Paano mo tawagan mo ko di? Like ko ron, digli ka ron isa. Good luck. Good luck, VJ. OMG. Si VJ, gali upod ko ni sa buwas. Pero hindi nyo kami makitaan sa amon na official Facebook page. Kaya ang amon nga femagaman sang Facebook Live namon is wala man dere. Maupod man pa Boracay. Amo nagliyam ako lang di isa. Ako lang di isa kag ang to namon gin pa sideline namon nga tech. Kag si VJ, ang isa namon sa mga correspondent. Pagka Lunes, back to regular programming na. So, sige lang Importante, ari lang tade. Importante. Hambal ni Sir Toto Almasan Ipisak III. Good evening. Ihada ala. Sino ni saman? Ay lang ba i-check ko danay kung nagpang ihada ni sa sakon. Basi ko giniman ito. Maninoy. Diba? Check to danay. Ay wala pa gani ang hindi na takabiwaw. Diba? Ay, hindi ko ma-view. Hindi ko makilala. Basta si Sir. Si Dennis Richard Tibor Roma, good evening. Para na nga pag-monitor si Ma'am Homa Lumena. Update nyo ko subong. Kaya gapangasubo ko. Gapangasubo. Pero happy dito. Lapit na, sir. Wala pa. Wala pa. Wala pa man. Nasa dyan mo ko din mga sige. Salamat kayo sa mga ka-action naton. Standby.
Kag sa detalye sa nga itong mga nagapanguna nga balita national, ginanunsyo sang Office of the Press Secretary kon OPS nga nagsugot na ang mga dalagong nga supermarket sa panawagan sang local consumers nga pabaratuhon ang presyo sang kalamay sa mga merkado. Sunod sa OPS, ginpangunahan ni Executive Secretary Victor Rodriguez ang sunod-sunod nga pagsinapo sa mga tag-iya sang Robinson Supermarket, SM Supermarket, Pure Gold Supermarket kag S&R Membership Shopping nga nagsugot nga himuon 70 pesos kada kilo ang suggested retail price. Sa laybaluan, ang presyo sang kalamay ay nagalabot sa 90 tubtub centujes ang kada kilo. Gindayaw naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang inisyatibo sa mga negosyante nga wala lamang nagsakripisyo sa ila inventaryo kundi pati na ang ila kuntani nga maganar. Gin-confirmar sa Department of Health ang dugang duha ka kaso sang monkeypox virus sa Pilipinas nga nagdala sa 3 ka kumpirmado nga kaso. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang duha ka kaso nagaedad sang 34 kag 29 kag pareho nga may travel history sa mga pungsod nga may kumpirmado nga monkeypox cases. Wala naman ginpahayag ni Vergere kung ano ang gender sang duha ka mga bagong nga kaso. Dugang pa ni Vergere, nagwa ang positibong resulta sa 34 anyos ang Agosto 18, kag Agosto 19 naman ang iya ka 29 anyos nga pasyente. Naka-home isolation ang 34 anyos, samtang yara naman sa healthcare facility ang 29 anyos. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:29. Inyo ginpamatihan ang kabusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Agosto 19, tuig 2022. Sa liwat ang inyo tagbalita, Action and Defensor. Una sa balita una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!